Sa number 7, sa Bacolod City, isa ka babae ang gin-snatch samtang nagahulat sang iyang food delivery. Nakuhaan sa closed-circuit television camera footage ang pag-snatch sang cellphone sa isa ka babae sa Lopezina Street, Barangay 31 sa Bacolod City, Domingo sang gabi. Ang suspect nakasakay sa motor kag wala sang helmet. Suno sa abo nga biktima, pangayaw kag bag-ulang sa Bacolod. Kung suno sa biktima, pangayaw kag bag-ulang siya sa Bacolod. Nga taga Himamaylan City, rason nga wala gid siya magunahuna nga amuyad to matabo sa iya. Nagahulat sang order ang babae sa isa ka food delivery service kag magasay lupuntan sa piyak nga dalan agud tabuon ang driver. May kaistorya ang babae sa cellphone sang naghinay-hinay ang suspect kag ginagaw ang iyang cellphone. Nadala pa ang buhok sang biktima sa pagbutong sang suspect sa cellphone. Nag-isi-isi ang motor ng suspect apang gilayon ini nga nakabalanse kag nakapalagyo. Samtang ang biktima nakadalagan pabalik sa balay sang iyang amo. Nagpauli ang biktima sa ilabalay sa Himamaylan kag natala nga magpa-record sa Station 6 kag makabalik na ini sa Bacolod City suno sa iyang amo.